Gindeklarar ni President Ferdinand Marcos Jr. ang Marso 20, 2026, Biyernes nga adlaw nga isa ka regular holiday sa bilog nga Pilipinas bilang pag-obserbar sa Eid'l Fitr. Ginhimo ang announcement samtang nga ginaupdan ni Marco sa mga miyembro kag mga leader sang Muslim community sa Grand Iftar sa Malacañang. Sa mga aktibidad, ginpabakod sa gobyerno ang respeto sini sa mga tradisyon kag mga kontribusyon sa mga Pilipino nga Muslim. Ebaluan nga ginaselebran sa mga Muslim sa bilog nga kalibutan ang Eid'l Fitr sa sulod sang 3 ka adlaw matapos ang Ramadan o kunang Holy Month nga among ginpain nga bulan para sa spiritual reflection, pagi sa pagpangamuyo, pagpuasa, kag paglikaw sa mga sala. Nagsugod ang Ramadan sang Pebrero 19. Sa iya naman speech sa tubang sang Filipino Muslim sa Malacañang, ginpahayag sang presidente nga madamo sang pagpanghangkat nga ginaatubang sumong sa kalibutan ilabi na sa Middle East. Ining rehiyon suno sa iyang importante gid para sa mga tawo nga may pareho nga Islamic faith. Nagpakigunong ini sa mga apektado kag sa mga utod nga Muslim nga naka-eksperyensya sang kasubo kag gyera sa tion nga ginpain kuntani para sa kalinong kag refleksyon. We think of the many innocent lives that are clearly being affected, especially our Muslim brothers and sisters who during this sacred month should be experiencing a time of peace and reflection, and yet are now burdened with worry and distress. Here in the Philippines, we continue our steady work to safeguard and to strengthen the foundations of peace. And we do so with a deep sense of responsibility, mindful that the decisions we make here today must help secure a safer and more stable future for our children and for the families that they will one day build. Nabalian ang kabayan sang mensahe ni Presidente Ferdinand Marcos Jr.